Sa number 3, 15 million pesos nga gikan sa Quick Response Funds ng probinsya sa Negros Oriental ang gintalana para mubakal sa chemical nga systemic para mabuligan ang mga sugarcane farmers nga apektado sang RSSI. Inisalig sa pahay ni Governor Manuel Chaco sa Garbaria nga ang among atikang kabahin sang first wave nga patuman para maaksyonan sa gilayon ang pagpangatake sang RSSI sa katubuhan nga nagdangat na sa 5,000 hectares sa Negros Oriental. Pagkatapos nga maghatag sang libre nga systemic chemical ang probinsya, ang mga sentral naman sunukay sa Garbaria ang magasalo kag magahatag sang suporta sa mga mangunguma. Pathag ni sa Garbaria ang tag sa LGU ang ginapaabot man nga maghatag sang Bulig. Sa pihakabahin ng mga sugarcane farmers nga mayara sang 5 ka hektarya kag paidalom ang magabaton sang Bulig gikan sa Department of Social Welfare and Development nga 10,000 pesos emergency cash assistance. Sang Biyernes, isa ka consultative meeting angot sa RSSI, lakip na sa African Swine Fever, ang ginpatuman sa gobernador upod sa mga veterinarian, mga farmers, hog raisers kag mga lokal nga opisyales. The first wave of support will come from the province. The second and third wave of support will come from the central and of course our local LGU. So as what I said, dili ta pwede maglangay-langay ani because the spread of infection is very fast. During our previous meeting, last consultative meeting, naapatos mga 3,000. Latest update right now, it's now 5,000. Ana kapaspas ang spread sa RSSI. So the sooner we act on this, the better. So how will we utilize the fund go? We will be using it for insecticide or ayuda po sa farmers? Okay. 100% from the QRF will be used for 15 million pesos worth. Muta akong gi-pledge sa atong planters will be used sa ato ang insecticides.